Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentario. Issue. Servicio pubblico. Action Radio. Sabacolor. Action Radio. Action Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 8 minutos nakaligid sa tag ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Maayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Good afternoon sa inyo sa mga tanan. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition mabatian sa kada alas 4:30. Pero sama-sama mabatian tag alas 5. Tubtob sa tag ng alas 6.
Akod sang ato sa tuman kadamo nga mga pasayod. Amo nang pinakamaayo sa isa ka radio station. Basta gani damo ang mga pasayod. Nagapabatuod lamang ina nga amo ina ang istasyon sa radyo nga numero 1. Debla? Yari kita sa ikaduwang adlaw sang ginakabig pinaka madinuagon nga bulan sa nga tuig. Amo ning nga bulan sa nga Disyembre, December 2, 2021. Webes kita nga adlaw mga ka-aksyon, may pila na gid lamang ka adlaw ang nagakabit-kabit, ang nagahabil-habil. Antes magabiya ang tuig 2021. Nakahibalo-bala ka mo nga bayara sang 30 ka adlaw na gid lamang. Tuig 2022 na. Maya 23 ka adlaw naman, Pasko na. Welcome sa liwat sa Webes nga edisyon. Webes nga papakalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Reports After Edition. Darala kamo kay Ari Kabidari. Ang mga balita amon sa nga pangalinason. Amon nga pagapugaon ayagon kag tongkaron. Dugay-dugay mabatian na maka-aksyon sa bayan sa lokal, nasyonal, internasyonal, hinampang, negosyo, pati gani, artista kon mayara gidman, walang kawala. Sa sering nga palatunturan, ang sabong adlaw ato ni pasalamatan. Pasalamatan tani maka-aksyon bangod wala gidman sang makakilibot nga mga balita. Mga hitabo nga pwede makapakuba-kuba sa ato sa nga dughan. Magluwas lamang sa aksidente sa dalan. Sa gihapon ang unagid nga tutok sang kalabanan. Ang kanamaan nga mga tao maka-aksyon. Amo sa gihapon ang politika. Kuwera sa mga taong ginapanundo makinapabinsar sa masami. Kung paano sila makaganar agod may kaunon. Alamin na ang mga ginatawag nga isang kahig, isang tuka. Amo ni sila mga ka-aksyon nga, why ni sila sa pakon na ano man ang kinaburigal sa batag sang politika. Ang mga isyo nga nag-aapekto sa pungsod, why ni sila ya. Baliwala sila ng ina sa nga pangita ya, kung paano maunda ng ina sa nga tiyan kadadlaw. Kung paano makaganar sa legal nga pamaagi. Sa subong nga paniyempo makakson, may ara naman nga nag-aumpisa na sa pagpreparar. Kung ano ang ila sa i-dekorar, ano ang dekorasyon sa ila sa nga puloyan. Angot sa Pasko kag nagahilapit nga pag sa ulog sang bag-o nga tuig. Sa mga opisina, sa mga ginatrabahoan. Ang Christmas party-party, ginahuluhan bala naman. Sige lang, himuan nyo lang ang inyo sa nga dapat nga hilimuon. Basta importante, maka-aksyon, legal lang. Legal kag wala sang anuman nga pagkasupakon. Kag wala sang anuman nga may malapakan bla. Nga isig ka pareho, okay lang na. Ang paghalong kag pag-ululigmat sa gihapon at tubsok nyo gina. Sa inyo sa nga pabinsaron, takot sa gihapon si COVID-19 are nagatika-tika sa aton. Ang bagong variant nga subong ginapanilagan pa, hindi man naton pagbaliwalaon ha. Ining Omicron nga COVID-19 variant. Kaya ni maka-aksyon isa lang mabilinta sa gihapon, halong-halong sa taran nga tiyon. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hirvoya, dari kita lompatan tayo. Sige na ang mga nagabaga ng mga balita sa bayan sa lokal. Oy, good news! Payo ini nga balita. Makapatambok sa Balatyagon. Balita ini nga mamag-an pamatian. Ang balita nagasiling mga ka-aksyon nga ang resulta sa liwat nga pag-swab test sa 4 ka mga tao nga nagsunod rin sa Negros Occidental. Alin sa pungsod South Africa. Ang resulta nagasiling nga negatibo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Manami pamatian nga sa balita ni. Kay damo sa pangamuyo mga aksyon nga kabay ang resulta sa ila sa ding reswab. Ang RT-PCR test nga ginhimo sa ila magnegatibo lang. Ginpamatian gid mga kaaksyon ang pangamuyo sang kalabanan. Bonsilingon, okay na, no problema na. Wala sa kanuman nga virus kon kagaw nga gindala ining apat ka mga tinuga nga nagikan sa South Africa. Ano ba lang South Africa ho? Amo na nga lugar, dira una nga lugar. Una nga na-detect ining Omicron COVID-19 variant. Ang tatlo tinabalaan naman sang kalabanan nga lunsay ini sila mga South African nationals. Nagabot rin sa Negros Occidental sang Nobyembre 25. Ginpaidalo man sila sa tuman kay Ed nga proseso. Alin sa Metro Manila, nga Metro Manila tiyan mo nang unagin tiniran. Amaning lugar nga una nila sinigin ang unagin hugpaan sang eroplano ang ila sa naging sakyan. Halin sa South Africa, pag-abot sa Pilipinas mga kaaksyon, nag-agi mo sila sa proseso. Dito pa lamang sa South Africa, ining tatlo ni, nagpa-RT-PCR test na sila nga daan. Ay ang resulta negative. Amo ningin pakita nila mga kaaksyon. Pero, bisan pa nga nag-negatibo sila sa una, nga RT-PCR test, pag-abot na rin sa Pilipinas, agi sila gihapon sa proseso. Nagpa-quarantine sila makakson sa sulod sa 14 diyas. Antes ang pagbiyahe sakay sa aeroplano, nag-apply sila sa ginatawag ESPAS, isa sa mga travel requirements. Pag-landing sa may Bacolod Silay Airport, another proseso. Gina-quarantine sila para piho-piho. Kung sa laktod nga istorya makakson, luyag malang maniguro sa nga to sa gobyerno nasyonal nga wagid diablas ang ginadala nga kagaw ang nga ila sa ring alawas. Kaya man yung rason ko nga gin-reswab sila. Kaya ang resulta ginpawalos ang gobyerno provincial sa mga hapon negatibo. Kundi gina-quarantine sila dari sa Negros Occidental. Ang duha dito sa may Manapla, ang isa sa bahin sang Calatrava. Itapuson ginagunong 14 days quarantine nila. Bisan nga nag-negative resulta nila. Parang piho-piho bla. Yang tatlo lunsay ito mga consultants sang isa ka power firm nga may ara sang opisina ako nagkabase dali sa Negros Occidental. May isa pa gid mga kaaksyon halima sa South Africa, returning overseas sa Filipino atoya. Taga Banwa sa Pontevedra, nag-abot man dali sa Negros Occidental. Halin sa South Africa, ang swab test niya negatibo man po silingon apat gid sila. Negatibo resulta sang reswab sa ila. Kung matapos nila ang 14 diyas nga pag-quarantine sila, pag-quarantina sila, pwede na sila magkapaliwaliwa. Pwede na makaobra sa ila sa luyag nga obrahon. Kag pwede na sila magka-duty sa ila sa nga pag-dutihan nga kumbuyahan. Ang isa na lamang ginabantayan naton de, amo ang pag-abot sang 7. Pwede matawag ni sila nga Lucky 7. Pero ayhan mangin Lucky inisla. Pag-abot na rin sa Negros Occidental ka may agyan mo sila ng id-id nga proseso man. Why choice sila? No choice sila. Kaya natin ila sa rin nalinan nga pungsod makaaksyon among sentro sa mong sa balita. Ang pungsod South Africa langod sa Omicron COVID-19 variant. Ining 7 ni halin sa giyapon sa South Africa. Subong ara nagapatapos-tapos na ba lang sa ila sa 14 diyas man. Kapag quarantine dito sa may Metro Manila. Ang nagatatap sila to mga personnel sa Bureau of Quarantine. Ang listahan ko masihan talaga siling ang lugar nga kantuan sa ning 7 ni dire gihapon sa Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Daw pareho lamang ini mga kaaksyon nga nagabantay ang probinsya.
O kung pwede mga naton matawag nga magbantay man ni Bacolod, way pa may maluan kung na bala sa banwa kag syudad nga sakop sa Negros Occidental o kung sa syudad sa Bacolod nga highly urbanized city ang padulungan sining pito ka mga alin man sa South Korea o kung South Korea, South Africa ngara sabong nagapaway-huway sa Metro Manila sa hotel dito sa Metro Manila. Mamo lang daw nagabantay kita sang pispes nga managhugpa, no? Dapat man lang taon kay baloon. Kung bala ining pito kulo kompleto sa mga papeles, kompleto maniguro. Nag-agis proseso, nag-POon man nga silang wala sa dala COVID-19 eh. Labi na nga amat-amat sa karon nagabantog nga Omicron variant. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time bansa nga balita sa bayan sa lokal. Ari aksidentes na lan nagpatay sa isa, nagsamad sa 5. Isa ang patay, 5 ang pilason. Sa National Highway sa nga barangay San Juan, Banuas ang Pontevedra, Negros Occidental. Na aksidente sa bong lamang adlaw. Mitsubishi Canter kontra niya maka-aksyon tricycle. Daw pariho lamang inisang karabaw kontra kanding mo. Ang Canter ni kita tama ka-aksyon. Laba man nga sahi sang salakyano kay kon basihan ta ang Laragway ngagin padala diri sa aton mga kaaksyon. Kaluloy gid ang sitwasyon sa ning duha gid ka mga salakyan. Nagasugataay ni sila, opposite direction sila mag-aksyon. Ang Canter may duha ka mga nagasakay magluwas sa driver, duha ning pahinante sang ining Canter ni. Amo man ang tricycle, may duhaman ka mga pasahero. Ang ginhalinan samtang nagadalaga ng Canter, golpe lang nga naglupok ang guma. Bow! Damo nga mga aksidente nga amo niyo. Golpe lang ba na lokpan ka guma? Labi na kundasig dalagan mo. Ang driver makayasan yung sigida mo. Kulbaan nga yung sigida ang driver daw, madulaan control na. Gakalipatan niya may prinogli. Di ba? Malipat na sa nga may prino, gali sa nga dapat nga lapakon. Gulpihon ka mo, gulpi lang lumpok guma. Kung kaysa ang ibo sa rin nga pinsar na hindi gumang lumupok, kundi may nagpalupok. Amo nang ginhalinan mga kakso, no? Paglupok sang guma, laban-laban na tabo ni nagbalang-balang ni, nalang-alang ining Canter ni ho. Kumadto ang Canter sa direksyon sa dalan nga ginaagyan sang tricycle. Siling ko gini, budlay kontrolon ang manubila once nga malukpan ka sang guma. Bumunggo mag-aksyon. Ang tricycle, gupi ang panguna mo. Ang panguna sa motorsiklo, kag panguna mo sang sidecar. Ang Canter na mamaka-aksyon na sungi man ang ulo yaho. Kung sa mga tao pa nag-ungad o kung nagmukbo skili sang dalan eh. Sagwa sang pader nga mayara sang grills. Ini bangod sa tuman kabaskog nga pagbungguanay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang napatay diri mga aksyon nagasakay ni sa tricycle. Ang mga pilaso naman subong ginatatap sa hospital sa sudad sang La Carlota. Kaya man ang aksidente nga masakit-sakit mapamatian, labi na kung mayara sang nagakapatay bla. Manahalong tatanan. Halong sa taran nga tion, labi na sa nagamaniho sang salakyan bla. Ay importante diri, permin nyo gid i-check ang mga spare parts sa salakyan nyo na. Ating guma makakson, labi nyong guma, kita mo damol pa. Pero base ang interior balayan, ipis na. Kung kaisa, hindi mo makita ang interior, karasunod mo. No? Importante para megid nga i-check ang kondisyon sang inyo sa nga maniho nga salakyan. 5:22 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pa giniban sa nga balita sa bayan sang local Riverside Medical Center? May maayong anunsyo subong hapon. Ang kanamuon sa mga COVID-19 positive patients nagjutay na. Amat-amat nga pagbalik sa normal nga operasyon mabatsaga naman. Ang public advisory gin pamalo sa mga hapon. Advisory nga mayara sang upod nga panugyan. Bangod mismo ang hospital
Nakabatsyag ni sila nga bisan nagadubo ang COVID-19 cases sa Negros Occidental, Bacolod City. Dapat tanan kita hindi gid maghatag sang kumpiyansa. Basi kung nakibuton naman kita sa pila ka adlaw, bumutsyog naman ang kaso sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Vice Mayor Familyaran nagpasalamat sa mga nagbulig para sa madinalagon nga national vaccination drive sa Bacolod. Napiaran ko biya nagapaindis-indis subong ang gobyerno provincial kag lokal nga panguluhan sa Bacolod sa sining vaccination drive. Okay man niya. Mas maayo na lang amuning ila sa ginapaindis-indisan sang sa magsinabtanize la. Nga may ara sa nagkakahulan. Ayaw nga balita ni nga nagadamo ang mga negro saron ka Bacolod nun nga nagapabakuna o kon nabakunahan kontra COVID-19. Sa national nga balita, mga fully vaccinated nga 18 anyos pasaka o pamati pwede na magbaton sang booster shots. Umpisa buwas nga adlaw. Pampabakod. Dugang pampabakod sa lawas ang booster shots mga kaaksyon. Samtang dugang 117 ka mga balutuan magapasakop naman sa limited face-to-face nga klase. DILG nagpahanumdom sa mga kandidato. Ginadilian ang pagpatigayon sa mga political rallies. May mga salawayon kaya mga kandidato. Hindi ka mo nga magala ka rally na. Galing kay ang gobyerno ta, hasta malang sa pandang, hasta malang sa pahanumdum. Ita nila kung kisang araho, damo sang nagapatigayon sa political rally. Way man gana sampulan, bisampulin nyo be. Para nga magbilib magkita sa inyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kita nila nga ang tao sa likod o kon politiko sa likod na impluensado daw ay man gani ginamuno. Aber pagkita nyo, sampulin nyo be. Alamin na sa mga lugar nga singki ang kwentrohan na ilbla. Mayara na gapatigayon daw. Political rally daw. Dapat pulupanilag pagmatay. Alas 5:25, Action Radio Philippines Standard Time. Ato na himulsuhan sa rigadyang matarion ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod pagi sa patrol. Observation report, traffic report with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon, kamusta Bacolod Suwong? Please come in. Amat na Action Mar, nagdulom mga ton nga palibot, pero naman nagadulom ang kalangitan. Mo ginaguro, basta mo na nising panahon, Disyembre, nagadaan, mawig-lawig ang gabi, nambal nila, no? Kaya tila 5, dya pa lang, Dogaligom, dulom na kagalabanan yung mga salakyan, nagapasiga, nag-isip headlight aksyon na Marlon. Subong na hapon, ari kami live sa area sang Bangka Adela, sakop sa Barangay Mansiringan, pabalik sa area sang Bangka Mitala, tulagi lang tawa, kung nagibla ka traffic during area, o kung bala maluliligwagid man, amo sinihoras, tub-tub magkagariyon, kaya tubla kagabing aksidente man, nga dari aksyon man, nagbuntad sa area sa Mansiringan, tulong ang kaluoy man, Subong ito, babae ito, lady rider to, ba? Anong tawag ito? Obrato gani sa isa ka gani panawag ni man ng merchandising company bala. Do encoder in Saxon Marbo kluluoy gito kiti nasa guide kiti ang mga kasako sa dalanon dasig biya pagpadalagan sa ibang sasakyan. Yung tendency sila hindi mo ginakita ang mga motorsiklo, ang mga single nga o pa naman nga nagamit sa sikleta, tricycle kag iban pa. So along sa tutaran nga magka-aksyon. So siling ko na adri kita sa area sa Rangga malapit sang Panaad, RPHS magka-aksyon. Makita naton diri do wala may tanto traffic sa area subong hapon. Jutay sa mga salakyan nga nagasinumbali diri nga area magka-aksyon. Pero mas damo-damo iya nga aton sugata. Ini mga salakyan lang alin sa Resang Bangga Mital Mahimo from Barangay Alihis pabalik diri mismo magka-aksyon sa area sa Barangay Mansiringan. Sa ring hapon like to moderate lamang ang traffic separation sa kabugusan nga Alihis Road sining hapon mga ka-aksyon. Samtang palapit na kita sa may Bangga Mital, bawari man yang duwa ka mga motorsiklo, delikado gid action man ang tukod-tukod mo bala ang imo nga tiil sa taping nimo nga motor. Kay ti disgrasya basi man ang alang bala. No, dapat din mag-inay lang or ilikawan ang amo sila nga mga activities or mga strategies kinobray na nga
ipinga na yung duha ka motorsiklo, and then itukod mong tiil mo, kay para ko do exhibition ng guaya, kay hindi gina pwede, no? Kay delikado na para sa mga salakyan. Anyways, sa paglibot sa patrol sa nga po, nakalabot na kita sa area sa Barangay Granada actually, kaya mo damo, gudi action mga salakyan, nagpasaka pababaw, no? Dugangan, pag hindi subong gabi, ito may mga politiko na nagtaklad sa babaw eh. Tikita natin, serious ang Granada, siningapon, ang mga bikers na bala, kung pwede ba, clean na gid sila labay, no? Kay tikis na daw, tasgid man na nagasunod sa ila, pero way makita ni problema, mong kitidalan man na. Pero tida ba, malabay lang gid sila, serya gid specifically gina-assigned o kung ginalokar para man sa ila mga kakson, para hindi magugtas na nagasunod, kag malikawan ang mga aksidente sa dalanon. Bagogid lang, ali na kami sa may bangga metal ho. Mayo man kiti bisan wala traffic lights, sa Mayo, may traffic enforcer. Bisan wala traffic lights, may traffic enforcer, kaya pertay gid ka namo sa masalakyan na lindigto sa area sa Barangay Dumanan. Sumugod din kinamuno ni natong perming ang kondra ka sa area sa Araneta, kag pasulod ka downtown area nga daan bersamo sa niming oras, light to moderate kung kaisa, moderate to heavy man ang traffic situation. Kaya gina-recommend natin sa mga kakson, kung na private, di mo ginadala, ang plano mo pakadto katarisay, luwas mo na ito makulod, di mga direksyon, siguro mas advisable, direkali ko sa area sa Sigasco, sa Barangay Panokoy, light turn ka na, diretsoon mo na. Pero paglabot ko diri sa Bangga, Kabog, o Kundanga sa pasulod sa Dumanan, hindi mo magdiretsyon ng dalan, kay kung going straight na, pandumanan na, diri ka magkakson sa may left turn ka, first ka Bangga sa wala. No, pagaling mo doon sa Gasco, unang Bangga sa walang main road, ang unang area sa circumferential, diretsyon mo ng palalakos ka diri sa may Bangga Metal. Kabro ka wala problema kung na rin ka dito sa may south going to north. Ang damo nagiging nga sa lakyan, mamalin sa may Bangga Kuri, pataklad diri sa area sa Bangga Metal mga kakson. Pero may problema, basta may traffic enforcer, kung may nagamangan doogid lang, sa lakat sa trapiko, dasig ginagaling mga kakson, ang movement sang mga salakyan. Update kita sa presyo sang gatong sa palibot sa surad sang Bacolod mga kakson sa mga pondri sa sea oil. Ang ilang krudo, duga hamboy 46 pesos and 40 centavos, 46 pesos kag 40 centimos. Pero may bulubado, man nakita kami diri 46 pesos and 30 centavos. Presyo ina ka krudo mga kakson. At least no, nagnubo-nubogid man kay naniligad nga nadlaw, Martes, nagpadigan sang rollback. If ang 47 pesos subong, gahamboy niya lang 46 pesos and 30 centavos o kung 46 pesos and 40 centavos mga kakson. Ang gasolina, pinakabarato nakita na Mondri, nagamboy sa 57 pesos and 50 centavos. Barato na, pinakabarato 57 pesos and 50 centavos. Ang mulo mahal-mahal, nagadangat 58 pesos and 50 centavos. 58 pesos kag 50 centimos. Meron Mondri gasolina, nagamboy 61 pesos and 55 centavos mga kakson. So far, mo na ang pinakalulang presyo sang gatong sa sunod sa Bacolod para Chris Magia, kaya mabantayan gid sa gaton nga mga kakson ang presyo, makabudget sila sang husto, no? Atensyon sa taga-prime water, ang ginkot-kot to nga excavation, no? Lapit sa mga metal, torteng traffic rapon, no? Sa rush hour, kaya ito, may nakuha ding baral, dili. Doon na niligal, pa maning observation report ko, ari, di pagbalik naman sa mga adlaw, ari na naman diliwatang bot, kung ano ning matabo, no? Sining ginapang kot-kot, dili ka prime water, dili area, sang Bangga Metal. Rekta sa Bacol, ang taglibot sa Bacol Production, John Diaz, ka nagasiling, sa tutarang nga ka-aksyon sa rin ka nangyamahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacol Production Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area.
Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer. Okay. Mga live streamers naton. Kamonitor live. Inde Plaza mayong hapon. Manjo B. Arniho, thank you. Si Mona Gandula Manggubat, mayong hapon. Thank you. Thank you sa kay Mona. Okay. Diget in Masino, mayong hapon man. Si Ana Sinoro, Merry Christmas. Si Mariku, mayong hapon. Okay. Martin Aliling, si Fizili Binzola. Ever Gatilogo, mayong hapon. Christine Menyes Villalobos. Si Belvin Peñafiel, Shane Anthony, watching live, New Jersey, Patamyaw Family Lipanya. Thank you. Maria Teresa Hofilinia, Imbong Diocampo, nagaboritor kami sa may Maaw. Homalimina, good afternoon. Okay, Edwin D. Gonzales, good afternoon. Aksumarlon, monitor lang ko, salamat gid. Evelyn D. Pomoseno, watching from Lower Bikutam, Taguig City. Jane Kirialagdon, Ma'am Jane Kirialagdon, Tamaya, Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Bat Mayo, Noel Amor, Alex Amonteza, Bilal Oligo, Michael John Pisison, Lily King, Raymar, Suwato, Imperial, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon. DSB, salamat from Arizona, USA. Thank you. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naroon ang balita. Sa gina high blood ra, plus may paman pa nga diabetes. Kay kadamo sa mga lugar, mga kaaksyon diri sa pungsod sang Pilipinas nga ang ila sining target bla nalampuasan isa dira mga kaaksyon ang Negros Occidental. Ang tinutuyo sa sining pagdeklarar sang National Vaccination Days nagumpisa ini sang Nobyembre 29 ginsundan kahapon Disyembre 1 tubtob subong Disyembre 2. Kagin palawig ini mga kaaksyon tubtob Disyembre 3. Tubtob sa Bernes, ang tinutuyo sa mga kaaksyon para nga ma-fast track o kon mapadasig no, ang vaccination. Tidiri sa Negros Occidental mga kaaksyon, ang Negros Occidental among may pinakamadamo
nga nabakunahan kaysa sulod sang 3 ka adlaw nga vaccination days mga kaaksyon, ang committed daily target nila nga 50,000 kundi 3 ka adlaw, ang 3-day target na is 150,000. Nalampuasan ina mga kaaksyon kay as of December 1, as of kahapon. Kabatang December tong record mga kaaksyon, ipagawa na sa December 3 naman. As of December 1, ang Negros Occidental may rasang kapugusan nga 213,229 na ka mga nabakunahan kontra COVID-19. So 142.19% ini mga kaaksyon, no? Sa target nga 150,000. Ti bisan matapos ining National Vaccination Days nga gindugangan ni sa kaadlaw December 3 matapos ni sa December 3 mga kaaksyon, ang naumpisahan ng ganaan nga vaccination program sa provincial government ya sige hon ini mga kaaksyon. Ugaling ka mo na nagligad gin mo nota ang sunod Sambago nag number 1. Sa ikaduhang adlaw nag number 1 naman ang Banwa sa Murcia. Ang rason to sang Bago City Government pagi sa kay Mayor Nicolas Yulo ngagin panamuan ang vaccination sites from 2 ginimo 4, from 4 ginimo 10. Amo tong isa sa rason nga ang nag number 1 ang Bago City sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga damo ang nabakunahan. So kabay pa malabot ang natawag nga herd immunity. Herd immunity 70% sang population ang bakunado na muna sang herd immunity. Diri sa Negros Occidental, layo pag kita ka daw ara palang kita sa pila. More or less mga 30, no? Mga 30% pa lang sang ginatarget mga kaaksyon nga dapat bakunahan. Ti makabulig ni ang National Vaccination Days nga gindeklarar sa ato sa gobyerno. 50 minutos nakaliga sa takna nga alas 5. Sa nga mga tinion, base kon available lang ato sa nga patrol. Ibalontaran ni talisang ila sa balita with Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action John sa ditalisang report, please come in. Action ma isa ang patay samtang isa lima naman ang pilason sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sa Purok Ipil-Ipil, Barangay San Juan, Banwasang Pontevedra. Kay naginamang sang hapon ko sa Lini Borbado sa sining aksidente ang duha ka mga salakyan. Una diring isa ka Mitsubishi Canter nga nagaduag sang puti kay plate number RLN 225. Ginamanayo ini ni Nolito Montibon, 42 anyos, kasado, kag residente sa Purok Boulevard, Barangay 14, Siyudad sang Bacolod. Samtang ang tricycle naman nga isa man nga involvado sa sining accident action mar ang ginamaneho naman no ni Certain Rene Cagalawan, 40 anyos, or rather ang ginamaneho ni Rodjin de los Pobres, 34 anyos. So iton ko nagamaneho sa tricycle nga motor sa ni Badyang nagduag sang itom ang ginamaneho ni Rodjin de los Pobres, 34 anyos. So Rodrigo kay Police Staff Sergeant Genesis Benyas ang traffic investigators ng Pontevedra PNP. Gikan sa magatuay nga direksyon ng duwa ka mga salakyan. Ining Mitsubishi Canter rin sa sunod sang Bacolod kag initially padulong sa sunod sang La Carlota. Samtang alin naman dito sa Maysuro padulong norte nga lain sang lugar ining tricycle action Marlon. Pagtag rin ni Benyas, dasig ang pagtadalagan sa Mitsubishi Canter kay gulpin na lang nga naglupok ang wala nga goma sini o kung ang goma sa wala nga bahin sa pangunahan Action Mar paglupok do wala guro na kontrolar ang manobela nag-isi-isi ini kay nag-agaw sa linya sang tricycle nga sugata naman dito kay bangod sa mabaskog nga pagpadasig nga pagpadalagan ginaligar diri sa atong mga kapulisan nga baskog anang impact pagbonggo sang canter sa tricycle rason kun nga nagdiretso ang tricycle
sa pader, sementado nga pader sang isa ka balagyaan, kag ining kanter naman nagtabok man sa piyak sandalan, kag digto nagbunggo action mar sining steel gate sang isa ka balay. Dahil mismo sa area sa barangay San Juan, Banwa, sang Pontevedra. Sunod rin kay Binyas, dead on arrival sa ospital ang pasahero sang tricycle nga ginkilala kay Jocelyn Madalag, babae ni sa action mar, matapos makaangkon sang kapidasan sa iyamana nga lawas. Samtang ang apat kay bantang nga mga persona karakip ng driver sa Mitsubishi na kanter nga Senorito Montibon, kang ang duwa sini ka mga sakay nga ginkilalasan day Darwin Davatos, 22 anyos, kay residente sa Barangay Mansilingan, kay gini si Kevin Cagas, 24 anyos, ng sulad sang Cadiz, nga pilason, haraman ginabulong sa area sang isa ka ospital sa sulad sang La Carlota. Sa sunod naman diri kay Binyas, ang duha pa ang isa pa ka persona nga si upod ni Pobres sa tricycle nga pasahero yaman nga amo ining si Rene Cagalawan, 40 anyos, ang residente sa barangay Tagda, Banos ang Hinigaran, ang karon ginabulong man sa may area sa sulad sa La Carlota, pero ang informasyon is mahimo sila action mar dalon sa isa ka ospital, dili man mismo sa sulad sang Bacolod. Yaring kabayan sa interview naton sa traffic investigator sang Pontevedra PNP nga si Police Staff Sergeant Genesis Benas. Cycle messenger nga medyo motor sa isa ka Mitsubishi nga kanter. Okay. Sa anong natabo na, sir? Tapos ito, biyang wala yung tuna sa medaya sa wala nga kain na sindalingan ng lupok, sir. Tingnan ang sinitaling nga nalapot sila ang motor medyo sa biyak ng nyaling. Opposite direction sila, sir, kapangkalan ng Mitsubishi nga kanter ang kajaya nga motorcycle with sidecar pagkakulot siya area. Okay. Sir, about silingon, moving ang salakyan sang naglupok ang uma. Yes, sir, dagang kita persingit, sir. Okay. And then, amo to, sir, instead nga sa tuon na diretso, nag-ikot sa opposite lane. Tama na, sir. Opposite lane sa piyak, sir, dalan man sa kajaya, sir. Okay. Sir, tasig man ang pagpadalagan or amo lang ito yung Posibilidad sila ito, sige, naglapot ko sa nagandit na bupagpag itong dito, itong pamilya, yan isa, sir. action naman batian sa Police Staff Sergeant Genesis Benyas, ang traffic investigator sang Pontevedra Police Station sa ila pinakauling investigasyon. Sa karon, amo nang ginaulat diri sa kapulisan kung makagwa sa ospital ng driver sang Mitsubishi Canter, iniga pabilin sa custodial facilities sang Pontevedra PNP, mawala sila diri sa desisyon sa pamilya singa batay kagiban pagid nga mga pilason kung ano dring ila action mga masurod ni matikang kung masakada sang kaso ang driver o kung may mga gluntad nga ariglo hanay action mar. Report kay Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tuturan nga maka-action sa lingkang mga bahin sa Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang ining nga bahin na dala sa ato sa Kaluan Sandy 3 Bayo. Time sa nga bahin. Nagatakop temporaryo. Ang industry nga palatuntunan. Dangod magasunod na. Ang Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Action and Defensor. Ayaban nga balita po itaman nabutan tutok sa Action Farming Line las 7 tubdo balas 9. Inyo anay sa di temporaryo nga makaupod si Action Artay Hupon sa ngalaman ni Action Brian Morden. Ako naman
Aksyon na Marlon Hervey. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.